ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Direct. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:14. Mga ka-aksyon, mga aga sa aton mga ka-aksyon dira sa mga nag-monitor man sa Facebook naton. Good morning gid kag welcome diri sa aton nga padayon nga pangalagad kag pagdulong sa inyo sa mga resulta sang bag-ulang nato natapos nga eleksyon 2022, no? Kag ang mga resulta sa mga kabanuhanan sa mga syudad kag especially diri sa syudad sa Bacolod karon nga adlaw, of course, more or less ang aton nga mga kaaksyon daw halos na bal-anan nila, no, ang mga resulta sa eleksyon diri sa syudad sa Bacolod. So dugay-dugay ginatulutan-aw naton, napaabot naton nga ang siyudad sang Bacolod, ang COMELEC sa siyudad sang Bacolod magapatigayon sang proclamation sang mga nagdalaog nga mga kandidato diri sa siyudad sang Bacolod. Ginapaabot ganit nato, no, nga sini nga mga tinakna posible magapatigayon na sang proclamation sa aton nga mga winning candidates diri sa siyudad sang Bacolod. Ikadulong man naton sa inyo mga ka-aksyon ang mga resulta sa eleksyon sa mga banwa. May madamo na kita sa mga banwa nga may 100% na nga natapos ang canvassing. So makahatag na kita sa resulta halin sa mayor, vice mayor, hasta sa mga konsehales. And mind you sa aton nga mga diriya sa siyudad sa Bacolod, sa mga councilors, bilang highly urbanized city, may nagapili kita 12 ka mga konsehales. Sa siyudad naman na iyang component cities, so kung mga component cities naton amo na siya mga siyudad outside of Bacolod, may ara kita iatag na pulo ka mga konsehales. Kag ang mga kabanwahanan naman niya may 8 ka mga konsehales. Daw damo subong sang mga resulta sa eleksyon bala nga daw makibot ka bala. Daw makibot ikaw nga sadto ining mga nagapapili nga kung tanawon nimo daw mga well-entrenched na bala sa ila sini nga posisyon. Pag-abot sining eleksyon na damo na tingala may nagkala pierde nga mga incumbent nga daw wala ginapaabot sang madamo, no, sa mga banwa kag syudad. Sila naton mga well-entrenched political families nagkalapierde sa sining eleksyon. So surprisingly daw medyo lain ang resulta sa ginalauman o kung gina-expectar sang kalabanan. Action Oliver, i-check ko abi si Action Eden sa may New Government Center. Nanong sitwasyon dira, no? Kay man ang canvassing dira ginapatigayon sa New Government Center ang City Board of Canvassers. Kag may mga report kita nga nabaton nga posible karon nga adlaw ang karon nga kaaga ni sini nga mga tinakna patigayunon ang proclamation sa mga nagdalaog nga mga kandidato diri sa siyudad sang Bacolod. So i-check ko anay si Aksyon Eden Aboso direkta dira sa may City Board of Canvassers. Kung ano nang sitwasyon dira, no? Check naton si Aksyon Eden sa aton patrol report. Desisyon 2022 Patrol Reports. Aksyon Eden, good morning. Good morning, Action Boy, and happy Tuesday! Happy Tuesday. Daw wala ka lang kapulaw ba?
Kaya dapat high mo energy. Kaya nag-high man daan sa buong presyo. Yan sa gasolina, wala labot. Kaya nagahulap sa Amo na kuwanin. amo na Sa mas resulta, amo na masubo-subo kay subong adlaw ya. Damo na nga daan sang daw medyo nagapanghampol sa lampunaya, manghampol kapag iniya sang presyo subong sang saka sa presyo sang petrolyo. de, 4 pesos daan. Gani. Diesel ka gasolina ha. Ha? Oo, Mano ka pa? mangilamos na eh. Pero diri sa bayan, Aksyon Boy sa new government center. Ano lang it's just another normal day. Kaya kadamo sa gihapon sa mga nag-exercise. Basing nag-exercise na at the same time gahulat plus ang proclamation? Correct. Nag-exercise pero at the same time nagapulo panilag. So ano na ang ang desisyon. Pero as of now, as of broadcast time, para na sa 95% election returns ang nasubmit na kag na-download na diri sa babaw, no? Aksyon Boy. Pero do medyo hinay mo ang facing nila sa pag-download bala sang mga SD cards. Kahit tumaga inanayon mo ito hinay mo bala Aksyon Boy kay kung ipilit nila sige base anoan bala mas maguba. Kumbaga pinapaayunan kay kaginadaan mga alas 2 may ara pa sang padala di sa mga election returns wala pa na kulo kompleto get tagsubong gani diri sa may NGC lobby may mga maestra pa nga nagalinya kahit i-turnover balik ang mga eleksyon para Fernalya. So dito sa babaw. So way pasang kuan, way pasang patimaan dira nga mapatigayon sa proclamation dira ang COMELEC. Wala pa action boy kay ginahulap-hulap pagid nga ti makumpleto. Dasig na lang gina. Out of 450 clustered precincts ara na sa mga 430. Mga 95% as we speak ang na download na. Kag dito sa babaw ara gyapon ang mga manunudlo. Pero dito sa sulod sang SP office ara ang mga legal counsels sa nagkalain-lain yung mga kandidato local man or national tagti sila to nag-serve as witness man samtang gina-download sang COMELEC personnel ining mga data halin sa SD card halin man sa nagkalain-lain nga eskwelahan. Di for sure excited ang tanan actually bilog nga gabi nagtiner ding mga mga pumuluyo bala kay nagahulat sang resulta hasta nga nakaagahon na lang do na tuyo nag-itiliguro to nagpinuli pero subong may mga nagbinalik na ari naman subong ho nagatanaw sa widescreen sa di sang NGC para nga maghulat sang resulta. Kaya sa nakita taman di Aksyon Boy ang subong sa mayoralty candidate si Mr. Albi Benitez ara nasa 164,676 samtang si incumbent Mayor Bing Linardia mayara nasang 102,631 votes. Sa Vice Mayoralty candidate Aksyon Boy, si incumbent Vice Mayor Sid Familiaran ang nagapanguna nga mayara sang 123,290 votes. Si Cesar, ginsundan ni Cesar Distrito ngayara sa 98,831 votes. Kag si Wilson Gamboa Jr. ang mayara sang 30,595 votes. Sa Councilor Aksyon Boy, dalunta na lang kay sa gihapon amo to sila ang nagapanguna. Si DESISYON ang mayara sang 128,770 votes. Ginsundan man ni Israel Salanga na mayara sang 117,688 votes. Cindy Rojas, 117,204 votes. Ang 111,754 votes. Al Espino, 110,226 votes. Ikalima na, ika-anom, Vladi Gonzalez, 108,225 votes.
Renicito Novero 108,081 votes. Jason Villarosa ikawalo 106,268 votes. Calao Puente Vella 104,133 votes. Ika-napulo nga pwesto sa karon si Simple Distrito 102,482 votes. Celia Flor 99,208 votes. Kag sa ika-12 nga pwesto amo si Pausi 94,687 votes. Sa karon partial and official results Aksyon Boy, pero ari padigyapon si Attorney Revo dito nga nagakuan gid sang resulta mamangkoton siya nato Aksyon Boy bala. Kung anong update masabad kita kadali kay Attorney Revo Sorbito nga halin kagabi ari kini nagapulaw man. Attorney, good morning. Live sa Aksyon Radio Bacolod with Aksyon. Sir, kamusta na? Pila na ka percent as we speak ang election returns in the government? So now we're on the 97%. So hopefully lapit na lang gid maka 100%, then we shall make preparations for the proclamations of the winning candidate. Sir, more or less, may time allotted pa like an hour or 2 hours para makaproclaim. Well, mag 100% kita, siguro mga the most 1 hour kasi we'll print out reports, no, and make preparation. So mga an hour siguro we'll be able to proclaim after we attain 100%. So far, sir, wala naman sa problema sa mga SD cards about it. Wala problema sa SD cards. No? Ato lang delay lang yan sa but about sa mga technical malfunctions na itong kagapon, early pa. And of course, the fact na duwa lang ka contingency ang mga available sa aton for replacement. So, that's why medyo nag-igod gid ang mga problema. So, pinidihan, tagin yung mga reglar, tag-masolbar, pero of course, ang delay hindi naging makoy. Aksyon Board, basi may dugang mga pamangkot kay Attorney Revo, no? Nagapaman siya. So nabilin nga mga 97% na ang naisip, no. Masiling dato ni attorney do ka conclusive naman sa resulta naton sumong as far especially sa top positions naton attorney. Again, Aksyon Boy. Kung amo ni nga 97% na ang naisip, makabig naton do conclusive naman ang resulta subong as far especially sa top positions naton. Wala, even last night pa, no, at around 9:45, we achieved 75% ng the transmission rate. May trending na to actually, and it did not change, no, until this morning, ang ato lang mga changes na lang sa ranking sa councilors. But sa mga positions, sa maintain man niya ang trend halin sa gabi. Okay. So, tapos ni attorney 100% gid ang isip naton, or we can proclaim bisan hindi sa mga 99 o 8% pa lang hindi pa tayo makaproklamar? Hindi pa kita kaproklamar Aksyon Boy kung hindi ta maka 100%, no. We can apply for lowering of threshold, but still authority na from Manila. So, atong nagyapo na ang authority ko sa maabot. So, base ni mas madugayan pag kita kung magawa sila kay we know ang Manila is also very busy, no? Kay diba so bakundin pa lang ato nga nasa board of canvassers karon sa alauna. So kung ako yung kuton mo, it's better na lang awalton na lang nato rather than to request for authority to lower the threshold. Kung sa bagay, dahil naman ang inuras niya, no? So salamat gid attorney, thank you very much and good morning dira sa imo. Aksyon Boy, madam, salamat. Thank you, Attorney. Si Aksyon Boy, na 97% nagali ang election returns nga na-download kag di ginawlato-lato na sa tanan, pero subong do wala pa ta di may nakita na mga kandidato o nagpapili nga ari na diri sa area kay tikabalo man sila mga medyo delay. Ginapanawagan man na sila mo. Actually ginapanawagan na sila kun masilin. Kadto na kamudi kay maproklamar na. Tiga inabot na dayon sila. Correct, Aksyon Boy. Ay, ari nakita naton si Madam Celia Flor. Kaso do, may saka pa siya liwat. Kaya sa di Aksyon Boy, sa aton di nga listahan, subong si Madam Celia Flor ang ara sa ika-11 nga pwesto. Distingan Aksyon Boy, no, kung makuhaan ta siya. Kung sa bagay,
Kung sa bagay, sa ika-11 sa actually the 99,208 siya, ang ika-12 94,000, so a difference of more or less mga sobra 4,000 sa kasunod sa iya. Correct. Ang sa number 13 naman nga si Bart Orola ara sa 90,227, ti daw medyo ang abansin ni Celia Flordera is mga more or less mga sobra 8,000. No, so daw medyo correct. mabulubudlay na, no, nga ma-dislodge dira si Celia Flor, no. Yes. So, Bisan gani ang number 12 ug number 13, siguro daw mabudlubudlay na i-dislodge si Pausi, no, sa number 12 nga posisyon sa pagkakonsehal. correct, Action Boy. Kaya mo to bala ang hambal mo. Although makita naman naton ang difference gid sang numbers. Sila gyapon, hulapon gyapon nga maka 100% man, Action Boy. Okay man na, hulaton dia. Dutay na lang nga inuras na. Dutay na lang. Dutay na lang. Mhm. Sila na lang kabilog. Ari na digali si Ma'am Verde Flor man. Sonia. Ari around sa area. Si Sonia. Sonia Verde Flor. Pudo malayo-layo na si Attorney Sonia Verde Flor, no? Malayo-layo Yes, siya oo. daw ikapila sa man daw ari sa ka-18 sa kwan, ika-18th siya sa kwan sa mga konsehal with only 84,074 votes, no? Oo. Mhm. So far do layo pa, Action Boy ang laktanin nila. Tag matimbre lang kita da karon, pabalik dira sa new center kon may ara pag isang mga kandidato nga mag-abot dire, especially ang mga sige. Standby ka na, Action Eden, sa may New Government Center dira sa ating City Board of Canvassers sa kung matapos na ang pag-isip 100% diri sa siyudad sa Bacolod. Babalik kita mga ka-aksyon diri sa aton pagdulong naman sa resulta sa nagkalain ng mga bandwa kag siyudad pagkatapos lamang sa importante nga mga pahibalo. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua. Sa aton dira iya nga mga naga-monitor iya sa Facebook bala. Good morning dira sa inyo kag kabalo kita kadamo sa aton mga ka-aksyon nga naga-monitor gid iya gyapon, no. Nagapamati sang resulta sa aton sini nga eleksyon 2022, no. Dira sa kay Ruby Fukihara sa Japan. Good morning, Ma'am Luing Melos. Dugay-dugay ang bago kwanta man basahon taman i-announce naton diri ang iya sang syudad sa bago nga resulta. May mga may mga nakibot man kita nga mga resulta dira sa syudad sa bago sa pagkakonsehal, no, kay ting mayor, vice mayor dira wala man kontraya mo, no. Kay Ma'am Vanessa Mayo dira sa may Minnesota, no, kay Sarmiento Villegas, Charin Abiera Palacios, kay Roberta Cortez. Good morning, Rona Trava.
Good morning kuno sa tanaga, congrats sa tanan nga nagdalaog, no? Kay Maria Parian. Sige, okay. Sulit sila kuno no? Kay Rowena Buenafe o Gatis. Labi na kuno sa taga Barangay Ginpanaan. Kay J.M.H.R. Ramos, Christopher Samson, Ana Balboa, kay Gloria Gonzaga, no? Hindi ko makuha ng sa sobra. Ganito lang si tata niya, Benjamin Cordova, nga nagapamati man subong. Reno Locinario, sa Banwa San Victor, Ciudad San Victorias, no? Nga na minimo niya. Ari ako sa makibalita lang sa kuno sino labaw na mayor. Actually sa Victoria City, I understand sa ako na monitoring kagabi daw kadako isang abanse ni Javi Benitez, no? Sa may siyudad sang Victorias daw kadako isang abanse, no? Also sang iyang vice mayor, no? Si Jeremy Perez de Mapanag, kay Raffle Genesis, Catalina Warren, Ngayong Renan, Melili Oligo, good morning man. Sa kay Ronnie Villanueva, kay amigo Tanil Abordaje, morning to si mo bro. Congratulations kuno sa managdaog, move on na sa mga napierde. Yes, so I would agree. Sa mga napierde, tiyanon ta kaya muna. Way ta mahimo, no? Amo na isang resulta. Let us respect the will of the people. Iyan as ang tao ilan na will, whatever the outcome of the election, iyan as ang tao gusto ya mo, no? So respetuhon ta ina, no? Bisan lain naton kandidato, lain naton ginboto, respetuhon ta kung sino ang nagdaog, no? Kay Shirley Tad-e, greet lang iya magulang, happy birthday kay Lalaine Minerales. Lalaine Minerales, happy birthday sa imo, halin sa kay Shirley Tad-e. Sa Barangay Sumag, nagli si Ana Balboa. Okay. Andrea Amanda Jaime. Sige, kay Ronnie Siraspi Palma. Teresita Yung. Kay Melrose Caldino. Good morning man. Ni Mesha Roque. Si Melrose ni sa Kuwait. Gali yan, no? Christine Tintin Villa. Good morning man sa imo, no? Oka Malino. Hinigaran may final na kamo in a while, Ang hinigaran, kung hindi man sa final, at least may ara kita nga resulta, bla. Dugay-dugay, pero I understand daw RCO, gyapon ang nagdaog dira sa may hinigaran. Ang mag-asawagid, Mayor Vice Mayor, no? Ronnie Villanueva, good morning man sa asawa ko, no? Kay Faustino Capillo Navarro Jr., Dorco Jonco, o dira kay Shelo Billones Arevalo, M. Saboso, maing aga. Sige, aragli sila balay si Shelo sa kay Romela dira, no? Kay Teacher Romela Ilustre Arevalo, kag dira man kay Excel Fay, no? Robelin Nene Baligwat, good morning. Kag sa kay Torco Jonco, good morning. Amo na silang blanaton nga I agree sa aton nga mga kwandira. Uy si Naisel Morales Pabolo, mabago lang ko kakita sa imo, no? Amo na nambal naton sa aton nga mga ka-aksyon bala. Nga lain man ang aton nga kandidato, lain man ang aton ginboto, aton na lang na iya nga kwan, aton na lang na iya nga respetuhon ang boto ng iban, no? We might not agree sa ginboto sa iban, pero ila na iya mo diretso, ila na iya diretso kag respetuhon naton na hindi sa mother nga ang aton boto gina respeto Manila sina, no? Ako niya no, na ako yung nagboto nako. Tapos nako boto, nagpili na kuya. Kag bisan ano pang resulta, proud lang kuya gyapon sa akong ginboto bisan perde na sa I am proud of my choice. Of my choices, abe ko. So bisan perde ang akong boto, pero proud ako nga amo na siyang ginboto ko. Ite mo nang gusto ko mo, no? Kag pero ginarespeto na kon ang ginboto sa iban, no? Sa mo man kita sina. Respeto kita sa kung ano ang will of the people, no? Kabalo kita kadamo sa mga reaksyon, kadamo sang mga especially sa resulta subong nga daw makakilibot man. Pero amo na sa ang ang real will of the people. So ato nina nga respetuhon. Kag
timpo na. Tapos ng eleksyon, mga kaaksyon, tapos ng eleksyon, balikay na kita. Sa aton ni relasyon, kun mahimo pa lang. Kabalo ako nga may mga relasyon nga hindi na gid mabalik. Bangod sa tong natabo nga sa panahon sang kampanya, nga ti nakuha na tandog ang dungog na sakit ang balatyagon sang aton isig pareho. Sa una mag-abyan, inupdanay, nagkinuntranay, naginabuyanay sa suilanon, naginabuyanay sa akusasyon, which to me, may mga sitwasyon nga daw hindi naging ma-repair ang ila sining relasyon. Pero kabay pa nga, sa tapos eleksyon, balik kita na is normal. Balik kita. Kay nanaslibla lang nga ma-move on na kita. Move on kita with the result of the election. Kung pirde, ang eleksyon kada 3 ka tuig, di ba la? Kuha naman liwat ng tanawa kung anong natabo nga napirde, tanawa kung ano ang mga factors nga napirde, kag kung may gusto pagiti lagan liwat kag i-correct ina nga mga hindi amo nga natabo, hindi amo nga nahimo nga nangin kabangdanan sa pagkapirde, di ba? So muna nang let's move on now. Tapos na kita, no? Sige. Mabalik kita mga kaaksyon, dugay-dugay idulong natin sa inyo ang resulta sa naglain nga Banduakag mga syudad. Standby sa aton pagpadayon sa aton nga eleksyon o kung desisyon 2022. Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon, kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mapanindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mo ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Dahil mahalaga ang iyong gagawing desisyon. Mahalaga alam mo ang lahat ng nangyayari. Sabay-sabay magpapantay ng bayan ang lahat ng himpilan ng MBC Manila Broadcasting Company sa buong Pilipinas.
Pilipinas. Pinakamalawak, pinaka-epektibo, pinakakumpleto. Asia's largest media company, MBC Manila Broadcasting Company, ay magbabantay para ibigay kung ano ang nangyayari mapa on air at online. Naka-broadcast agad, naka-post agad, naka-live agad. MBC DESISYON 2022 election coverage with more than 200 stations in the country. Kahit saang kasulok-sulukan, kaya nating paglingkuran kasama ang buong network ng Love Radio. Yes, the best network. Easy Rock Network. Radyo Natin Network. Aksyon Radyo Network. DZRH TV nationwide at DZRH Radio nationwide. Direkta kung saan nangyari ang balita. Lahat malalaman agad ng bayan sa MBC DESISYON 2022 election coverage. Umpisa na sa Sabado, May 7. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. MBC DESISYON 2022 election coverage. Babantayan ang lahat ng bayan para malaman ng lahat ng ating kababayan. Wala ng awat dahil hindi rin magpapaawat ang mga balita. Nakatutok na ang lahat ng himpilan ng MBC Manila Broadcasting Company, DZRH Radio Nationwide, DZRH TV Nationwide, Aksyon Radyo Network, Radyo Natin Network, Love Radio. Yes, the best at Easy Rock Networks. Kapag may bagong balita, agad-agad naka-broadcast, naka-live agad, on air at online. MBC DESISYON 2022 election coverage. Magandang araw po sa ating lahat. Pinapaalalahanan po ang lahat ng Negrense na sumunod sa mga batas at alalahanin ang mga ipinagbabawal sa araw ng national at local elections. Una po dito, sa umpisa ng ika-8 ng Mayo, araw bago ang ating eleksyon, ipinagbabawal na po ang pangangampanya, pagbenta, pagbili at pag-inom ng alak. Ipinagbabawal na din po ang pagbibigay at pagtanggap ng libreng pagkain, inumin at mga kagamitan galing sa ating mga kandidato. Sa araw naman po ng eleksyon sa Mayo 9, tulad ng mga nabanggit na bawal sa Mayo 8, ipinagbabawal ang pagbigay at pagtanggap ng libreng pagkain, inumin at mga kagamitan galing sa mga kandidato. Ipinagbabawal din po ang pagboto ng higit sa isang beses at kumatawan sa isang botante. Pinagbabawal na din po ang pagsulisit ng boto at magpakalat ng impormasyon laban sa kahit na sino mang kandidato o political party within 30 meters from the voting centers. Bawal din po ang paglagay ng booths or stalls para magbenta ng kung ano-anong kagamitan o pagkain within 30 meters din po galing sa polling place. Pinagbabawal ang tipon-tipon, sabong at boxing sa araw ng eleksyon. Istrikto din po ang pagpapatupad natin ng minimum public health safety protocols natin sa voting centers, kaya huwag kalimutan. Aksyon Radio Philippines Standard Time, last size 46. Balik kita diri sa aton nga special coverage ang DESISYON 2022. Check tabla ang mga resulta sa eleksyon sa nagalain-lain naton nga banwa kag syudad diri sa probinsya, no? Action J, liog gabi sa JM. I-start na guro daw sa Syudad Sambago Kaya ako na yung syudad mo, no? Syudad Sambago, ari ang resulta sa eleksyon. Kaya daw may mga kuhan kita ito, may mga nasiling nato, may mga changes sa mga konsyal, no? Vice Mayor, dira of course, may kontra si Mone Torres with 51,604 votes.
Ang mayor dira, way man kontra si Mayor Nico Yulo sa Siyudad Sambago nga may 53,310 votes, no? Way ni kontra ang duwa si Mayor Nico Yulo kag Vice Mayor Monet Yulo. I-check ko din bla sa may mga konsehal naton. Pila ni sa ka percent na ang na mga 95%, 99%, pila? 100% kumpleto na ni siya, no? Ari ang mga nagdalaog sa mga konsehal. You should remember, ang konsehal, bali pulo lanada ang Siyudad Sambago being a component city. Ari ang resulta sa mga konsehal sa Siyudad Sambago. Number 1, Mayet Javellana with 46,956 votes. Ikaduha, si Joy Mati nga may 39,060 votes. Ikatatlo, o independent, independent, no? Si Amy Presyon, number 3, with 37,149 votes. Ikaapat, Patrick Torres, with 33,348 votes. Ikalima, Vicoy Javellana, with 33,301 votes. Ikaanom, Kaloy Mundia, with 32,946 votes. Ikapito, Maria Femi Alvarez Martir with 32,814 votes. Ikawalo, si Joseph Colmenares with 32,364 votes. Ikasyam si so muna sa iya hasta sa ikawalo ha. Ikasyam na diya si Jobert Tagubader, ikanapulo si Robert Avellana, ika-11 si Jom Somsyo, ika-12 si Derek Ong. Actually, 15 ni sila mo. Dapat 15 ang nagpadalagan. Kung siyal na mo, YD ang isa ka incumbent, duha ka kandidato sa administrasyon. Si Sergio Piansay kag si Juan Ruben Balboa. Nga kulang niya. Ado, sige kwa nila lang. Kaya nila ang Bago City, 12. Hindi, pulo lang na yung Bago City. Component cities, pulo lang na sila ya. No? Pulo lang na iya ang basta component cities, no? So ang nasulod sa pulo sa mga konsehalis dira sa Siyudad Sambago, Mayet Javellana, Joy Mati, Amy Presyon, Patrick Torres, Vicoy Javellana, Kaloy Mundia, Maria Femi Alvarez Martir, Joseph Colmenares, Jobert Tagubader, sulod gali, no? Jobert Tagubader, ikasyam, kag Robert Javellana, ikanapulo. Abo ni siya ang resulta dito. So, tatlo ka independent ang nakasulod sa pagkakonsehal sa Bago, tatlo ka independent. Si Amy Presyon nga yara sa ikatatlo nga lugar, ikasyam si Jobert Tagubader, ikanapulo si Robert Javellana. Amo ni sila mga independent nga nakasulod sa bilang mga konsehal dira sa Siyudad sang Bago. So, duwa ka incumbent ang napierde, no? Si Jom Somsyo kag si I think si Councilor Ruben Balboa, no? So amo na resulta sa Siyudad sang Bago. Okay? Next, kadto kita sa Binalbagan. Binalbagan kita. Ang Binalbagan, ang mayor dito nagdaog si Bebot Mirasol with 20,094 votes. Ang iya kasumpong nga malapit si Manuel Aranda, former Mayor Manuel Aranda, nga mayara lamang sang 15,452 votes. Ikatatlo diri ang naglagan man si Ramil Carpio with 401 votes, no? So Bebot Mirasol, incumbent mayor, nagdaog sa gyapon. Sa vice mayor, ang nagpapili dire ang asawa mismo ni Juan ni Mayor Bebot Mirasol nga si Mary Ann Mirasol, nga mayara sang 18,052 votes. 18,052 votes nga nagdaog batok sa iya sining kasumpong nga si Bebot Baha nga mayara lamang sang 15,507 votes. So Binalbagan mag-asawa. Sa mga konsehal, basta gani banwa ang konsehal sinadira walo lang. Walo lang ang magadaog dira sa pagkakonsehal. So ang nagpanguna dire si John Henry Tahonera with 16,563 votes. Si kadua si Arnie Sarad with 16,081 votes. Ikatatlo si Laila Gawaran
with 15,612 votes. Ika-4 si Urs Inudeo nga may 15,558 votes. Ika-5 Pong Magbanwa with 13,370 votes. Ika-6 si Dodoy Sevilla with 12,294 votes. Ika-7 si amigo ko ni Bokbok Yulo with 12,245 votes. Kag ika-8 si Jeffrey Dizon with 12,042 votes. Amo na ang mga konsyales sa may banwasang Binalbagan. Aksyon Radio Philippine Standard Time last size 53 dito kita sa Kandune sa Jamaning Banwasang Kandune, no? I-check naton resulta naman sa may Banwasang Kandune. Ang nagdaog bilang mayor 100% naman ni sa Action J, no? JM. Ang nagdaog bilang mayor with 6,817 votes si Ray Ruiz, Engineer Ray Ruiz, with 6,878 votes. Nagdaog ni sa batok sa kasumpong nga si Mayjoy Lambot Gargar nga mayara 5,580 votes. Ika-3 si Jory Alokina nga may 29 votes lamang, no? So si Ray Ruiz is running under the PDP laban nga partido, no? Sa pagka vice mayor, we understand nagdalagan dira ang incumbent mayor nga si Lot Borromeo. Ti ari siya daog sa iya bilang vice mayor with 6,329 votes. Ikaduha diri si Lando Gikilan nga may 3,996 votes. Ika-3 iya si Bongbong Diego with 941 votes. So nagdaog ang incumbent mayor subong kag nagdalagan vice mayor nga si Silot Borromeo, no? Sa mga konsihal, ang number 1 Odi Havillana with 6,309 votes. Ika-2 si Doc Litoy Bernardes with 5,902 votes. Ika-3 si Ervin Junram Mandagit with 5,526 votes. Ika-4 si Perry Torre with 5,076 votes. Ika-5 si John Ernel Boris with 4,995 votes. Ika-6 si Bembem Katipunan with 4,988 votes. Ika-7 si Booth Ayan Samiliano with 3,945 votes. Ika-8 si Noemi Grace Benitez with 3,821 votes. Amo nang resulta iya sa Banwasang Kandune, no? Meanwhile, i-check ko anay si Action Eden. Balikan ko sa anay. Dira sa may NGC, no? May pila sa ka mga interviews nga patigayonon. I-check naton Action Oliver si Action Eden nga naga-kwansubong nagatutok dira sa NGC. May pila na kita ka mga kandidato bala nga tido ara na sa winning circle nga ara dira subong, no? Kuan ta lang sa pila ka mga reaksyon. Ang pila dira ka mga kandidato nga ara sa NGC at this point in time, no? Action Oliver, okay na? Wala pa. Dahil Action dito na. Standby ka lang, danay. Kuhan kita sa imo. Subong contact kita sa imo. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Last size 56. I-check na natin si Action Eden Aboso sa patrol dira sa NGC. Action Eden, please come in. Good morning, Liwat Action Boy. Kasi na nato ng aksyon, ari na, matamat na. Inabot ang mga supporters, ang mga kandidato nga makita na Manila nga do sulod man sila Action Boy sa Magic 12. Kadamo na ganit sa mga nagpa-picture taking. Pero, Arya, ang isa sa nakita naton, pangyayati wala pa officially proclaimed. Based lang sa numbers nga nakita din naton, sulod sa Magic 12, ining si councilor aspirant nga mangin councilor kag pinakabata in kaso nga councilor diri sa may syudad sang Bacolod, si Jason Villarosa. Oy, okay. Kay do ka kwanta siya sa pwesto mo sulod siya Action Art. Ara siguro ka 8 ay. Dira. Pero tita mo pa Katatlo ka na mag-Action Art, ha? Ay, Action Boy, sorry, kaya ka... Wala man ginaisip ko malang ko kapila ka blang. Kada mo
damo, tao, kinaanad ko mo ni oras, si action art mo. Oo, pero action rin nato na lang guroy. Para hindi ko lipat. Oo. Ginahulat-hulat nato na nga pwede naton ma-interview si Jason Villarosa. Sir, live ka Aksyon Radyo Bacolod with Aksyon Boy Duran. Sir, kamusta? How's the feeling? Tinakita naman naton sa numbers nga sulod ikaw sa Magic 12 bilang pagkakonsehal diri sa syudad sa Bacolod, sir. Yes, may nga sinyo tanan, kaya siyempre may nga man sa kay Action Boy. So far do positive lang tanan, especially kami ni Mayor Albi Benitez. No, ako upod man naton sa 8 naton konsehales nga upod sa Team Asenso. Nagpasalamat kita sa tanan nga mga supporters, sa tanan nga nagbotar sa amon, no? So siyempre kabalo kita do hindi pa 100% pero hopeful gid kami kag do positive thinking lang gid kay more or less do manugtapos na aton nga casting of votes. Where did you expect or were you expecting sang amo ni sir nga resulta? Actually, kami sa Team Asenso, we've done several surveys for the past how many months. Kag since last week, nagdugang ang amon nga kumpiyansa kay bangod pakita man sang ilang suporta ang Iglesia ni Cristo. Kag nakita man namon sa last day sang aton campaign period ang suporta pag mainit yung pagbaton sang Bacolod nun sa aton ng mga kandidato, kagaya especially kay Mayor Albi Benitez. So more or less, gina-expect din namon ang kadalaga ni Mayor Albi Benitez, but kami mismo nakibot, no, turn out sang councilors nga majority pa ang aton. Sir, pila na ganang imo edad, sir? Actually, I'm 24 years old, ma'am. 24 years old. Bata, pag-itaksyon Dako mo ka mo lang actually din? 18 pa lang kuya. Pero sir, siyempre, hindi man naton ma-please tanan, no? Ano lang yung kaso kung ma-proclaim ka na man bilang konsehal diri sa syudad sa Bacolod? Anong expect sang tao sa imo? Because mga iba mambal 24 years old ka pa lang. Actually, it has been 2 elections, no? At least na kita makapungko. Kaysa last election na balda kita, pero at least subong do ang numbers are showing. But you'll expect more from Jason Villarosa, no? Being the youngest candidate sa pagkakonsihal, being active, being dynamic, and Bacolod will just see, no, how Team Asenso works. At least para at least next election makita nyo gid ang pagpag-o nga ginasyagit na mo nalin pa sa nagligad. Sir, lastly, ang imo sini mensahe sa mga Bacolod nun? Yes, no, ang mensahe naton sa tanan nga Bacolod nun, madamo gid nga salamat sa inyong pagsalig kag sa pagsuporta ninyo sa bilog nga Team Asenso, ilabi na gid kay Jason Villarosa. So far number 8 there is casting of votes, no, kag kakaluyan masigig-sige lang ini, how many percent bilin. Kaga siyempre mapasalamat lagi ko sa inyo bugos nga suporta kaga pagbaton sa amon nga Team Asenso. Thank you, ma'am. Ang action boy, siya mo taton. Kada mo na reaction boy. Sino? Ang yakano ko din sa kay kagina pa ni siya ginahulat man ang number 1 subong sa sa listahan sang pagka-konsihal. Tadi. Si Sir Tadi Saison. Oo. Ari sa dugay at kuha sa reaksyon kay para matingob na lang sila, no. Kaya kay dugay masulod na din sila mo para maka-timing ta antes sila mag sinakuay. Ari kadali lang kita action Renat. Action boy kinagakuan pa. Ari. Sir, good morning. Sir, good morning. Sir, live sa Aksyon Radyo Bacolod. Sir, ako anta kayo daan with Aksyon Boy Duran. Sir, Tadi Saison. Sir, kamusta? How's the feeling? Sir, subong nagapanguna ikaw sa pagka-konsehal diri sa syudad sa Bacolod. Well, unexpected, no? I can't even believe nga number 1 ta kay last survey namo number 13 ko. But anyway, I would like to thank the people of Bacolod for giving their support, no, sa aton. And of course, I would like to take this opportunity to congratulate our new mayor,
Mayor Albi Benitez, kay Kong Greg, no, and although nag-short lang tagamay sa aton Vice Mayor, so just the same, they will be part of the team for Asenso Bacolod. So sa aton, we're very happy that we have 8 no, nga nagsulod sa council. So hopefully, we will be having an exciting term for starting this 2022. Sir, hindi man sila nga do lifting your chair, gid. Pero what do you think ang nakita sang pumuluyo sa Bacolod nga ikaw ara ka sa una nga pwesto? Well, ang gakadlaw ganin ko ko ba sinaluoy nagit sila sa ako ni katlo ako na perde mo. No, not. Well, I think because of they want to give me also the chance to serve again. And I'm very hopeful for that. Very thankful for that. Gingaan nila ko sa chance para magserbisyo, di ba? Sir, lastly, message mo sa mga Bacolodmans. Again, thank you, Gid. Salamat, Gid, sa inyong pagsali by giving me the number 1 position. Pero this is beyond my wildest dreams. I've never dreamt of this, no? Halin sa una. So, thank you lang sa mga pumuluyo. Sir Taddy, thank you so much. Action Boy, nabatian naton si Sir Taddy Saison. So Action Eden, bali 8 gid siya sa Team Asenso, no, nakasulod. 4 lang ang sa Grupo Progreso. Boy. 4 na sa Grupo Progreso, no. I think Ising Salanga, si Cindy Rojas, Ang kag si Novero. Correct. Okay. Oo. Yes, kada mo na di Action Boy, kung mabatian mo sa background, medyo gahod na gani. Kay mga nag-inabot naman ang most probably dala sa Magic 12, nag-abot bag-ulang si Vladi Gonzales kag do halos kalabanan bisan ang mga taga Team Asenso nga wala madala sa Magic 12 ari gyapon. Oo. So, okay, team na iya mo. Oo. So far do ginatanaw naton kung may mga taga halin sa Grupo Progreso ng Ari Action Boy. Pero so far do wala pa gyud basta dugay-dugay pa sila. Kay nagasigi pa man mo ang pag-isip sang vote kag pila na lang to ka percent ang gamay na lang gid para makontrito. Hula-hula tala jutay, matter of mga less than an hour guro basi makaproklamar na kita dira. No? Base man Action Boy kay kadasig nga sa oras so alas 7 nagali by 8 or 9 karon kay nagadutay-dutay na malandi gani ang sa babaw nga nagapasa sa mga SD cards pasulod dito kag si Attorney Sorbito ari naman na ready naman ni dayon balik lang kita dira sa News Center. Balikan ta dugay no? Kay mahatag lang ko di man ay mga commercials ko, okay? Yes, Action Boy, live diri sa gapon sa bahin sa New Government Center para sa Desisyon 2022. Ako si Action Eden Aboso. Itama ang boto, iboto ang tama sa Bacolod. Aksyon Radyo. Salamat gid Eden Thea Aboso. Dulce, ano nga Dulce Amor. Salamat gid. Standby lang sinang proclamation Ang iba naton nga banwa kag syudad dali lang sa kalma lang kay ginama amat-amat naton. Mabalik lang ko pagkatapos ang importante naton diri nga mga pahibalo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022.
Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Dahil mahalaga ang iyong gagawing desisyon. Mahalaga alam mo ang lahat ng nangyayari. Sabay-sabay magpapantay ng bayan ang lahat ng himpilan ng MBC Manila Broadcasting Company sa buong Pilipinas. Pinakamalawak, pinaka-epektibo, pinakakumpleto. Asia's largest media company, MBC Manila Broadcasting Company, ay magbabantay para ibigay kung ano ang nangyayari mapa on air at online. Naka-broadcast agad, naka-post agad, naka-live agad. MBC DESISYON 2022 election coverage with more than 200 stations in the country. Kahit saang kasulok-sulukan, kaya nating paglingkuran kasama ang buong network ng Love Radio. Yes, the best network. Easy Rock Network. Radyo Natin Network. Aksyon Radyo Network. DZRH TV Nationwide at DZRH Radio Nationwide. Direkta kung saan nangyari ang balita. Lahat malalaman agad ng bayan sa MBC DESISYON 2022 election coverage. Umpisa na sa Sabado, May 7. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. MBC DESISYON 2022 election coverage. Babantayan ang lahat ng bayan para malaman ng lahat ng ating kababayan. Wala ng awat dahil hindi rin magpapaawat ang mga balita. Nakatutok na ang lahat ng himpilan ng MBC Manila Broadcasting Company, DZRH Radio Nationwide, DZRH TV Nationwide, Aksyon Radyo Network, Radyo Natin Network, Love Radio, yes, the best at Easy Rock Networks. Kapag may bagong balita, agad-agad naka-broadcast, naka-live agad, on air at online. MBC DESISYON 2022 election coverage. Magandang araw po sa ating lahat. Pinapaalalahanan po ang lahat ng Negrense na sumunod sa mga batas at alalahanin ang mga ipinagbabawal sa araw ng national at local elections. O sa aton dira yang nga naga-monitor sa Facebook ha. Good morning dira kay Jen Oisiser, kay Jerry Momoseno, Jenny Galabasa,
Good morning man. Jean Buerom. Jean de Solgon, of course, sa Valladolid. Dennis Richard Tiboroma. Dugay-dugay sa Enrique. Tara, unta may resulta. Elizabeth Garde. Kay Stella Maricelis. Morning sa imo. Jinky de Alagdon. Adrian Pinosa Gonzalez. Himamaylan. Yes. So, dugay-dugay sa Himamaylan. Pero Himamaylan si Mayor Raymond Tungson daw kadako na to sa abanse, no? Daw hindi na to malambot guro kag si Kwan, si Justin Gatuslao bilang Vice Mayor. Sakay Enrique Caballo Subaldo Jr., Virgie Olpinda, kay Farah Hana, no? Lani Tolentino, kay Wengskili Morales, morning dira sa imo day, Elvira Hilugo, Colcol Salvador Esparagosa, La Carlota, dugay-dugay man ha. Pero i-heads up ta kadaan si Mayor Rex Halandoon amo gyapon ang nagapanguna didto, no? Kag si ang Vice Mayor, no? Si Baga, no? Sharon Tusalem, sige, congratulations no sa managdaog. Happy birthday sa mother ni Colcol Salvador Esparagosa nga si Edith Salvador Esparagosa. Juan Lasciare, Johnny Lasciare, good morning. Baby Gregorio Yulo, Homa Lumena. Kay Hil Javier, salamat gid Hil sa stars ng padala. Kay Ash Tim Sitson, good morning mandira sa imo, no? Kag ano na to kay nasta na kita sa Kanduni, no? Sige, pagbalik naton ang resulta sa Kawayan. Sige, malambutan tagi na karon ng Escalante, ano? Ang Escalante way pakita dira sang resulta. Sige, lambutan ta na karon, ano? Basta sige aton pagpakalagad malambutan tagi din na karon, no? Sa kay RJ Mira nga nagapamangkot, no? Kay Lavinia Loyola Ipola, mayong agaman. Oo, kag basta may mga kuana may mga surprising mga resulta like for instance sa Kabankalan, no? Sa may siyudad San Silay. Si Willie Alob ga pamangkot sa Kabankalan. Daw medyo surprising man ang resulta sa Kabankalan. I-check tayo na dugay-dugay. But may ara kita nga resulta nga nakita nga daw na pierde ang incumbent mayor dira. Si Mayor Bibing Saiko, Pedro Bibing Saiko. Kag ang Vice Mayor nga si Raul Rivera. No, daw ka surprising man sina nga mga resulta sa eleksyon. But again, hindi naton masiguro ang mga pumuluyo, hindi naton masiguro bala ang ilang desisyon, no? Kag ginarespeto gyapon naton ina nga mga desisyon, okay? Sige. Pagbalik naton mga kaaksyon, padayuno naton ni mga resulta sa lain nga banwa kay syudad diri sa probinsya sa Negros Occidental. Of course, sa gubernatorial kag vice gubernatorial positions daw kalayo naman na iya sa abansi ni Governor Bong Lacson. Sa iya kasumpong si Attorney John Orola, si Vice Governor Jeffrey Ferrer malayo naman ang abanse. Sa iya kasumpong si Gargarita, no? Amo mangyapon ang tandem sang governor kag vice governor diri sa probinsya sang Negros Occidental, no? Remia Garcia, maang aga dira sa imo kag sambot sa party list kung paano naton ini makita karon, no? Sige lang anyway. Sa mga senador karon ba si Dick Gordon daw malayo-layo, no? Si kanday Kuya Alex Lacson, Nery Colmenares malayo-layo. Kanday Monsor del Rosario, no? Do ka mga layo-layo na sa ila. Sigo ang dalagan subong ang ari subong sa ika-12 nga lugar sa pagkasenador si si Jinggoy Estrada, no? Actually sa basta sa national canvassing ang panganay sa senador ari sa ika-10, 11, 12, no? Nga posisyon. So, medyo dra na dang panganay pa sa nagasunod nga 13, 14, 15. Ang panganay na 10, 11, 12. Ini ang mga 1 to 9 niya daw more or less daw well entrenched na sila sa ila nga posisyon. Daw mablubudlay na sila dislodge sa amo sina nga posisyon, no? At sige.
Ang kawayan, pwede naton ma-skip guro ang kawayan karon Aksyon JM kay daw wala man kontras kawayan no. I don't know kung may kontra si Mayor Tabuara, si Mayor John Ray. Pero i-check abe ang kawayan be kung may kontra. Kay sunod naton diri gina alphabetical order naton ini no. Sa pagka-mayor abe tanawa ate wala sa sang kontra, sige kay diretso kita sa La Carlota pagbalik standby sa dugang naton nga mga election result sa Desisyon 2022. Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022, the Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Dahil mahalaga ang iyong gagawing desisyon. Mahalaga alam mo ang lahat ng nangyayari. Sabay-sabay magpapantay ng bayan ang lahat ng himpilan ng MBC Manila Broadcasting Company sa buong Pilipinas. Pinakamalawak, pinaka-epektibo, pinakakumpleto. Asia's largest media company, MBC Manila Broadcasting Company, ay magbabantay para ibigay kung ano ang nangyayari mapa on air at online. Naka-broadcast agad, naka-post agad, naka-live agad. MBC Desisyon 2022 election coverage with more than 200 stations in the country. Kahit saang kasulok-sulukan, kaya nating paglingkuran kasama ang buong network ng Love Radio. Yes, the best network. Easy Rock Network. Radyo Natin Network. Aksyon Radio Network. DZRH TV Nationwide at DZRH Radio Nationwide. Direkta kung saan nangyari ang balita. Lahat malalaman agad ng bayan sa MBC Desisyon 2022
election coverage. Umpisa na sa Sabado, May 7. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. MBC Desisyon 2022 Election Coverage. Babantayan ang lahat ng bayan para malaman ng lahat ng ating kababayan. Wala ng awat dahil hindi rin magpapaawat ang mga balita. Nakatutok na ang lahat ng himpilan ng MBC Manila Broadcasting Company, DZRH Radio Nationwide, DZRH TV Nationwide, Aksyon Radyo Network, Radyo Natin Network, Love Radio, Yes the Best at Easy Rock Networks. Kapag may bagong balita, agad-agad naka-broadcast, naka-live agad, on air at online. MBC Desisyon 2022. Balik sa aton nga Desisyon 2022, sa aton nga pag-check naman sa iban nga resulta sa mga kamanuhanan diri sa probinsya, sa syudad o kung banwas ang kawayan. Sige, sugtan tani ang aton nga mga nagapangabay, no? Of course, Jan Ray Taboara, nagapabilin nga alkalde gyapon, wala man sang kontra with 34,412 votes. Ang sa vice mayor naman, si Jing Soriano, wala man sang kontra with 30,854 votes. Sa mga konsihal sa may banwasang kawayan, ang nagapanguna si Sam Habagat, 19,983 votes. Tata Tabuhara, 18,889 votes. Ikatatlo si Carlos Sumugat with 16,192 votes. Ikaapat si Tuan Magbanwa with 15,118 votes. Ikalima si Liklik Sarmiento with 14,036 votes. Ikaanom si Mulo Mumbai with 12,162 votes. Ikapito si Lito Helvosa with 11,717 votes. Ikawalo si Vico Perez with 11,589 votes. Amo na siyang resulta sang mga banwa sang kawayan. Okay, kadto kita sa may syudad sang La Carlota. Sige, syudad sa La Carlota, sa pagka-mayor daog diri si incumbent Mayor Rex Salandoon with 20,733 votes. Sa batok sa nagapangaduha nga si Demi Honrado, 14,194 votes. Ika-tatlo iya si Francis Balsomo with only 660 votes. No? Sa pagka-vice mayor, of course, nagdaog ang kandidato man nga si Junjun Baga with 25,995 votes against Sharon Tolentino nga mayara sang 3,597 votes. Sa mga konsihal, number 1 si Baste Benedicto with 22,531 votes. Ikadua si Jimmy Marino with 19,266 votes. Ikatatlo si Fini Halandoni with 19,219 votes. Ikaapat si Kap Putot Ares with 19,014 votes. Ikalima si Julius Martin Asistio nga mayara sang 18,958 votes. Ikaanom si Junjun Badillo, 18,948 votes. Ikawalo akong kapito si Jojo Halandoni with 18,872 votes. Ikawalo si Akoy Shah with 17,910 votes. Ikasyam si Stephen Simbit with 17,836 votes. Kag ikanapulo si Jan Alvanez Abad with 17,154 votes. Amo na sa ang pinapulo iya ka mga konsyales sa may syudad sang La Carlota. Sunod, EB Magalona. EB Magalona kita. Of course, si Mayor Marvin Malacon wala sang kontra. May 25,661 votes. Ang Vice Mayor, si Eric Matulak with 19,874 votes against sa iya kontra nga si Nemesio Lamonte nga mayara lamang sang 6,943 votes. Sa mga konsihal sa may banwa sang EB Magalona, number 1 si Hilda Parcon with 21,998 votes. Ikadua si Edgardo Agravante Jr. with 16,607 votes. Ikatatlo si Windel Di Pasukat, 16,456 votes. Ikaapat si Jovi Madayag with 16,185 votes. Ikalima si Gelita Parcon
with 15,945 votes. Ika-6 si Boy Gamboa, 15,710 votes. Ika-7 si Joey Pugales with 14,835 votes. Kag ika-8 Isidro Gomez Jr. with 14,475 votes. Amo na saya sa banwasang Ibi Magalona. Sunod naton ang banwasang Hinubaan. Ari, banwasang Hinubaan, masadya man eh. Sa pagka-mayor, nagdaog si Duff Reliquias with 15,070 votes over sa iya malapit nga kasumpong nga si Oscar Daclan nga mayara sang 14,226 votes. Way gani isa ka libong abansyon no, mga more or less mga 700 sobra lang. Ika-3 diri si Joel Lapore with 827 votes. Ika-4 si Isabelo Kanya Jr. with 78 votes. Sa pagka-vice mayor, ang nagdaog si Jeff Incoy nga may 14,970 votes over sa kasumpong nga si incumbent mayor Ernesto Estrao nga nagdalagan vice mayor nga mayara sang 12,907 votes. So Jeff Incoy ang nagdaog. Sa mga konsehal sa banwasang Hinubaan, ang number 1, Toy Bilbao with 15,836 votes. Ika-2, Nonoy Octavio with 15,333 votes. Ika-3, Jason Tupas, 15,149 votes. Ika-4, Chong Chong Yusay with 13,992 votes. Ika-5, Noy Cardinal, 13,761 votes. Ika-6, Berklove Gayumale with 13,628 votes. Ika-7, si Bebing Tobilieha, no, 13,259 votes. Kag ika-8, si Edgar Malayo with 12,840 votes. Amon asaya ang sa banwasang Hinubaan. Sige, direkta kita sa banwasang Ilog. Sa banwasang Ilog, ang mayor dira, way kontra, Paul Alvarez with 20,343 votes. Ang vice mayor naman, wala man sang kontra, Hinaro Rafael Alvarez mag-utod 19,604 votes, no? Sa pagkakonsihal, number 1 si Ron Cabral with 17,564 votes. Ika-2 si Mark Jan Vargas with 17,451 votes. Ika-3 Bobby Talde, 15,555 votes. Ika-4 si Benigno Hikeliana Jr., 15,373 votes. Ika-5 si Rene Bandolos, 14,728 votes. Ika-6 Jo Marie Eres, 14,541 votes. Ika-7 Erlinito Castillo, 13,579 votes. Kag si Jerry Lopez ika-8, 13,386 votes, no? Amo na sa banwasang Ilog. Direkta kita iya sa banwasang Isabela. Ari masadya man ng Isabela. Nagdaog sa pagka-mayor si Irene Montilla with 16,499 votes. Nagapangadua rin nga kasumpong si Renato Malabor Jr. nga may 15,403 votes. Abansis ni mga 1,000 kuan lang 96 ang abanse ni Irene Montilla kay Renato Malabor. Sa pagka-vice mayor, nagdaog ang bata ni Irene Montilla nga si Juan Miguel Montilla with 16,604 votes. Ika-2 diri si Rafi Uy nga may 12,398 votes. Si Cowboy Beninceles 763 votes, no? So mag-Iloy ang nagdaog sa banwasang Isabela. Sa mga konsihal, number 1, Mox Española, 16,020 votes. Jard Montilla, ika-2, 15,483 votes. Ika-3, Ram Williams, 14,097 votes. Ika-4, RJ Boy Ansag with 13,683 votes. Ika-5, Francis Malabor with 13,268 votes. Ika-6, Rene Iturriaga with 12,831 votes. Ika-7, si Elsa Candelario with 12,118 votes. Kag ika-8, si Henry Foscablo, 10,661 votes, no? Amoy na sa banwasang Isabela. Sunod naton dire ang siyudad sang Kabankalan. Ari na ang siyudad sang Kabankalan. Ang nagdaog dire is Benji Miranda, 35,896 votes over sa incumbent nga si Pedro Bibing Zayco nga may 35,714 votes. Sobra lang siya ng abanse. Away gandi sobra lang 100 ang abanse.
To be exact siguro 182 ang abanse ni Benji Miranda. Ikatatlo diri si Joseph Lopez nga may 1,052 votes. Ikaapat si James Hingos nga may 641 votes. Sa pagka-vice mayor, nagdaog diri si Mig Psycho, 37,045 votes. Ikaduwa si Raul Rivera, iyang pinakalapit na kasumpong Raul Rivera, 25,066 votes. Ikatatlo si Joel Tagapan, 5,510 votes. Ikaapat si Freddy De La Torre nga may 1,083 votes. Sa mga konsihal naman sa siyudad sang Kabankalan, nagapanguna diri number 1 si Roger Regalia nga may 38,728 votes. Ikaduwa si Gianna Cordova, 37,661 votes. Ikatatlo si Adolfo Mangaw Jr., 36,032 votes. Ikaapat si Bandoy Bandoho nga may 36,029 votes. Ikalima, Gingging Safra Jr., 35,834 votes. Ikaanom si Mr. Wow Guanzon, 33,850 votes. Ikawalo, Ray Cordero nga may 33,592 votes. Ikawalo, Jose Dumaguete. Ikapito to si Ray Cordero. Ikawalo, Jose Dumaguete nga may 29,539 votes. Ikasyam, Marivic Anakan, 29,112 votes. Ikanapulo, si Joanne Kagape nga may 28,549 votes. Amo na siya ang siyudad sang Kabankalan. Nelen mamigo sa guban ng kawayan na lawag tana natapos na nato ng kawayan kaina, no? I-check taliwat sa Aksyon Eden sa may NGC sa posible base may ara na kita nga mga development dira. Aksyon Eden, please come in. Good morning sa Liwat Action Boy, no? Wala pa man siyang official proclamation yet. Pero nag-abot subong nga inoras si mayoralty candidate Action Boy. Albe Benitez. Nag-abot si mayoralty candidate Albi Benitez. Kag ginadugok siya sa mga tao kung aton sining background basi makuhaan siya naton sang gamay mano nga ano. Sir, dahil lang Russian boy, medyo hinay ang signal. Pero okay man ang sulod ko. Okay lang. Oo. Sir, good morning. Sir. Dalageda. Sir. Medyo damo-damo Aksyon boy, no? Palapit siya. Sir, excuse me, live sa Aksyon Radyo Bacolod, Aksyon Boy Duran. Sir, how are you feeling? Subong nakita naman naton nga nagapanguna ka nagid bilang mayor sa siyudad sa Bacolod, sir. Well, ang mga tao naman na gano'n, nagpagwa na sang ilang the voice of the people have spoken. So, ang ilan niya, this is for them. Were you expecting na nidaan, sir, ang imo sining number of votes nga nakuha? Well, I was expecting the people to vote for kung sino ang ilang ginahandom nga makadala sa pagbago sa Bacolod. And that's what happened. Sir, I know nga medyo masaka na kamutsubong. Panugyan mo na lang, sir, or message sa Bacolod nun? Well, this is a win for Bacolod. Yeah, para ni Kaila tanan. Medyo damo-damo. Kadamo gid. Damo gid. Amo gid na. Sorry. Damo-damo gid ang tawo, ang crowd nagasunod gid pasaka na si Albi Benitez kag iban nga mga kandidato nga ari dire pasaka dito sa may ST office or session hall para dugay-dugay ginapangita naton si Attorney Revo gani kay kagina mga 20 minutes ago 99.3% na nga na-download ang election returns gikan sa naglain-lain nga precincts diri man sa siyudad sa Bacolod. So most probably dugay-dugay liwat Action Boy basi makabalik man kita report dire. Actually ari naman di gani si Action Del Salazar para dugay-dugay base kung may proclamation na baluon naton kag ipabati naton especially sa mga nagahulat nga Bacolod nun sa proclamation sa mga new set of officers diri man sa siyudad sa Bacolod. Live diri sa gyapon sa bahin sang Government Center para sa DESISYON 2022
Aksyon Radyo. Itama ang boto, iboto ang tama. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sige, salamat gid Aksyon Eden Aboso. O sige, congratulations sa aton sining mga nagdalaog, no? Kay Mayor-elect Albi Benitez, congratulations of course. Siling niya ganit, the people has spoken. The voice of the people has been heard, siling niya. So congratulations sa talagang nagdalaog dra. Congratulations kinsi. Standby, magabalik kita. Standby sa ibang pangaban ng syudad nga resulta sa magbalik diri sa DESISYON 2022. Once upon a time, ay nanay. Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangyubahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Dahil mahalaga ang iyong gagawing desisyon. Mahalaga alam mo ang lahat ng nangyayari. Sabay-sabay magpapantay ng bayan ang lahat ng himpilan ng MBC Manila Broadcasting Company sa buong Pilipinas. Pinakamalawak, pinaka-epektibo, pinakakumpleto. Asia's largest media company, MBC Manila Broadcasting Company, ay magbabantay para ibigay kung ano ang nangyayari mapa on air at online. Naka-broadcast agad, naka-post agad, naka-live agad. MBC Desisyon 2022 election coverage with more than 200 stations in the country. Kahit saang kasulok-sulukan, kaya nating paglingkuran kasama ang buong network ng Love Radio. Yes, the best network. Easy Rock Network. Radyo Natin Network. Aksyon Radyo Network. DZRH TV nationwide at DZRH Radio nationwide.
direkta kung saan nangyari ang balita. Lahat malalaman agad ng bayan sa MBC Desisyon 2022 Election Coverage. Umpisa na sa Sabado, May 7. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. MBC Desisyon 2022 Election Coverage. Babantayan ang lahat ng bayan para malaman ng lahat ng ating kababayan. Wala ng awat dahil hindi rin magpapaawat ang mga balita. Nakatutok na ang lahat ng himpilan ng MBC Manila Broadcasting Company, DZRH Radio Nationwide, DZRH TV Nationwide, Aksyon Radyo Network, Radyo Natin Network, Love Radio, Yes the Best at Easy Rock Networks. Kapag may bagong balita, agad-agad naka-broadcast, naka-live agad, on-air at online. MBC Desisyon 2022 Election Coverage. Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022, the Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Dahil mahalaga ang iyong gagawing desisyon. Mahalaga alam mo ang lahat ng nangyayari. Sabay-sabay magpapantay ng bayan ang lahat ng himpilan ng MBC Manila Broadcasting Company sa buong Pilipinas. Pinakamalawak, pinaka-epektibo, pinakakumpleto. Asia's largest media company, MBC Manila Broadcasting Company, ay magbabantay para ibigay kung ano ang nangyayari mapa on air at online. Naka-broadcast agad, naka-post agad, naka-live agad. MBC Desisyon 2022 Election Coverage with more than 200 stations in the country. Kahit saang kasulok-sulukan, kaya nating paglingkuran kasama ang buong network ng Love Radio. Yes, the Best Network. Easy Rock Network. Radyo Natin Network. Aksyon Radyo Network. DZRH TV Nationwide at DZRH Radio Nationwide. Direkta kung saan nangyari ang balita. Lahat malalaman agad ng bayan sa MBC Desisyon 2022 Election Coverage. Umpisa na sa Sabado, May 7. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. MBC Desisyon 2022 Election Coverage.
babantayan ang lahat ng bayan para malaman ng lahat ng ating kababayan. Wala ng awat dahil hindi rin magpapaawat ang mga balita. Nakatutok na ang lahat ng himpilan ng MBC Manila Broadcasting Company, DZRH Radio Nationwide, DZRH TV Nationwide, Aksyon Radio Network, Radyo Natin Network, Love Radio, Yes the Best at Easy Rock Networks. Kapag may bagong balita, agad-agad naka-broadcast, naka-live agad, on air at online. MBC Desisyon 2022 Election Coverage. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban. Balik kita dire mga ka-aksyon sa aton nga Desisyon 2022 special coverage ang Aksyon Radyo Bacolod sa sining eleksyon naton 2022. I-check na nato ang iban nga mga banwa bla, no? Subong sininabalaan naton diri siyudad sa Bacolod si Mayor-elect Albi Benitez ang yara na dira sa NGC, no? Para sa natalana nga proclamation sa mga winning candidates diri sa siyudad sa Bacolod. Di na Action J ang mga resulta naton sa mga kabanwahanan. Good morning dira kay Liberty Beniten Ubaldo kag kay Willie Alob. Maayong aga. From La Carlota sa La Castellana kita, no? Tapos na ta sa La Carlota, no? Diri kita sa La Castellana. Tapos na J La Carlota, tapos na. Kuan ko na lawag ko na La Carlota. La Castellana kita, no? Ting nagadalagan dira mayor si incumbent Mayor Ramayla Nicor mangilimutan. Si Mayor Nicor nakakuha sang 21,687 votes. Batok sa yes ni kasumpong si incumbent Vice Mayor Nene Vera nga mayara 14,855 votes. Sa pagka-Vice Mayor, of course, ang nagadalagan dira ang amay mismo ni Mayor Ramayla nga si former Mayor Bordig Nicor. Kag sa aton sining nakuha nga resulta, nagdaog ining si former Mayor Bordig Nicor batok sa iya sining malapit man nga kasumpo. Ara la Castellana, ara la Castellana nan. Mayor Bordig si Vice Mayor karon Bordig Nicor nakakuha sang 18,415 votes. Batok sa kasumpo nga si Karim Matthew Feria nga may 16,028 votes. So daog ang mag-amay Ramayla Nicor kag Bordig Nicor. Sa mga konsihal, number 1 si Ryan Canoy with 18,513 votes. Ikaduha si Natnat Dumagit nga may 17,694 votes. Ikatatlo si Añejo Nicor nga may 17,102 votes. Ikaapat Patrick Istoya, Dr. Patrick Istoya nga may 17,032 votes. Ikalima Alberto Nicor III nga may 16,091 votes. Ikaanom si Leonardo Bacyan nga may 15,584 votes. Ikapito si Biboy Ilumba nga may 13,943 votes. Kag ikawalo si Rudy Torres nga may 13,546 votes. Walo na iya ang ilang konsihal dira sa may banwa sang La Castellana.
Congratulations sa mga pamilya ni Cordera. Manapla kita mga kaaksyon sa banwasang Manapla. Of course, wala sang kontra ang mayor dira nga si Manolet Escalante nga may 20,899 votes. Sa pagka-vice mayor naman sa may banwasang Manapla, wala man kontra si Edgar Pagayunan nga may 19,469 votes. Mga konsehales nga nagdalaog sa banwasang Manapla, number 1, Mika Escalante. 19,173 votes. Diday Andrino ikaduha, 15,993 votes. Ikatatlo si Felix Robles nga may 15,355 votes. Ikaapat Sonson Harder nga may 14,088 votes. Ikalima si Arman Panique nga may 14,040 votes. Ika-anom si Amor Aguilar nga may 12,737 votes. Ikapito, Bobby Barido Jr. nga may 12,083 votes. Ikawalo, si Anderson Don nga may 11,513 votes. Alin sa banwasang Manapla, kadto kita sa banwasang Moises Padilla. Saman sa pinakamainit nga lugar sa especially sa 2019 elections. Mayor Ella Garcia, 10,177 votes. Batok sa kasumpong si Joko Nazareno nga may 6,121 votes kag Absalon Alconera Sr. nga may 4,613 votes. So, daog yapon si incumbent Mayor Ella Garcia. Sa pagka-vice mayor, of course, si Ayan Villaflor may 9,453 votes. Batok inisa pinakamalapit niya kasumpong nga si Marvin Tan nga may 3,840 votes lang. Ikatatlo si John Miriam Snook nga may 3,319 votes. Ikaapat, Gigi Gayona nga may 2,138 votes. Sa mga konsihal sa banwasang Moises Padilla, number 1, Jonis Frias, 9,451 votes. Ikaduha, Mulo Fajardo, 8,859 votes. Ikatatlo, Vincent Brian Garcia, 8,701 votes. Ikaapat, Onyok Magkilat, 8,616 votes. Ikalima, Tite Aurelio, 8,576 votes. Ikaanom, Beauty Nazareno nga may 8,409 votes. Ikapito, si Dowen Michael Ogatis nga may 8,346 votes. Kag ikawalo, Dimple Bangkaya with 7,947 votes. Amo ng resulta iya sa banwasang Moises Padilla. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:54. Padayon ang atong diri nga special coverage sang Desisyon 2022. Masunod naton nga resulta sa Murcia. O are kay may nagapamangkot parte sa Murcia. Mainit magaling enkwentro dira. Pero nagdaog yapon ang incumbent mayor nga si Jerry Rojas with 23,103 votes. Batok sa kasumbong nga si Ruel Villarosa nga may 21,325 votes. Sa pagka-vice mayor, Johnny Riosura, 23,734 votes. Batok sa kay Enhio Gravino Jr. nga may 17,998 votes. Sa mga konsihal sa banwasang Murcia, number 1, Philip Villasa, 28,826 votes. Ikaduha, Pidong Villarosa, 27,502 votes. Ikatatlo, Kedi Yu, 24,281 votes. Ikaapat, Tata Gravino, 23,910 votes. Ikalima, Bebot Gomez, 21,041 votes. Ikaanom, Ader Olimpo, 20,395 votes. Ikapito, Hernan Alintana with 19,139 votes. Kag ikawalo, Anton Gonzaga with 16,906 votes. Mainit mga enkwentruhanay, no? Sang mayor dira sa lakar sa may Murcia, no? Sa Pontevedra, kita mga kaaksyon, sa pagka-mayor, wala kontra, of course, si Jomar Alonso with 20,157 votes. Ang vice mayor naman sa banwasang Pontevedra, si Jimmy Gavan, nga wala man sang kontra with 17,527 votes. Sa mga konsehales naman sa may banwasang Pontevedra, number 1 si Chingbe Hilbor with 18,365 votes. Ikadua, Rodolfo Katagi Jr., 16,524 votes.
Ika-3, Bebs Garita, 15,398 votes. Sa ika-4, Raymar Guria, 14,672 votes. Ika-5, Elmo Gavituya, 12,994 votes. Ika-6, Giacomo Alonso, 12,649 votes. Ika-7, Jonathan Bayona with 11,029 votes. Ika-8, Capdan Perez, 10,710 votes. Muna ang komposisyon sang mga konsehal sa Banwasang Pontevedra. Pulupandan kita. Nilaban maniwala sang kontra. Mayor Antonio Suatenco. Junior ni siya guray, no? 13,501 votes. Ang Vice Mayor Miguel Antonio Peña, ang 13,739 votes. Sa mga konsehales dira, Jerani Suatenco, number 1, 10,620 votes. Ika-2, Emerson Cepida, 10,288 votes. Ika-3, Alan Nasildo, 6,793 votes. Ika-4, Almer Udani, 6,635 votes. Ika-5, Pastinero Malyares, 6,010 votes. Ika-6, Fred Montilla with 5,641 votes. Ika-7, Andy Feria with 5,580 votes. Ika-8, Ives Rodin Valenzuela with 5,110 votes. Salvador Benedicto. Doon wala man kontra si Mayor Mark Slindra. Si Toto Mac de la Cruz, 11,374 votes. Way man kontra. Sa pagka-Vice Mayor sa Don Salvador Benedicto, way man kontra ang iyang manghod nga si Nonoy de la Cruz Jr., 10,811 votes. Sa mga konsihal sa Banwasang Don Salvador Benedicto, number 1, Toto Ricky Ribatado, 8,675 votes. Nonoy Asin, 7,491 votes. Ika-3, Jer Apelyido, 7,476 votes. Ika-4, Jimboy Hihastro, 7,027 votes. Ika-5, Ote Bacordo, 6,007 votes. Ika-6, Junjun Badera, 5,997 votes. Ika-7, Dodoy Toreno, 5,916 votes. Kag ika-8, Poy Pedrosa with 5,618 votes. Halin sa Salvador Benedicto, katapusan ni aton nga i-announce niya, no? Sa San Carlos City. Rene Gustilo sa pagka-mayor, wala kontra, 50,733 votes. Sa pagka-vice mayor, Criston Carmona, wala man sang kontra, 48,707 votes. Sa mga konsihal sa siyudad sang San Carlos, number 1, Allen Gustilo, 42,012 votes. Number 2, Mark Cui, 41,882 votes. Ika-3, Yoyong Laguda, 39,908 votes. Ika-4, Vicky Cabile, 39,105 votes. Ika-5, Carlos Valmayor, 38,843 votes. Ika-6, Wilmer Yap, 38,374 votes. Ika-7, Lito Villarante, 36,944 votes. Ika-8, Koki Uy, 35,546 votes. Ika-9, PG Maisog, 35,402 votes. Ika-10, Jeffrey Hidalgo, 34,954 votes. Pulo. Konsehal, pulo na yan. Basta component city, no? Last na lang abe, San Enrique, kaya may kapamangkot, gidere, San Enrique. Sa pagka-mayor, Baupirti, nga bansi, pulo lang. Pulo lang nga bansi, Ang si incumbent Mayor Gelson Tobillara, 8,182 votes. Batok sa kasumpong si Leo Delfinado nga may 8,172 votes. Diferensya lang pulo ka boto. Masakit-sakit ba? Pulo lang niya kabuto nga bansi. Sa Vice Mayor, Carlo Magno, 8,764 votes. Kaga batok sa kasumpong si Michelle Balinario nga may 7,272 votes.
Sa mga konsihal dira sa Banwasang San Enrique, number 1, Al Delfinado, 8,314 votes. Ikaduha, Coy Dibulgado, 7,841 votes. Ikatatlo, Windon Gilion, 7,798 votes. Ikaapat, Mando Magallanes, 7,681 votes. Ikalima, Abner Hardinico, 7,589 votes. Ikaanom, Jeff Renson Tubilyara, 7,526 votes. Ikapito, Dingdong Severino, 7,515 votes. Kay ikawalo, Roy De Los Santos with 7,429 votes. So amoy na ang resulta mga kaaksyon sa pila ka mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental samtang ginaulat man naton ang proclamation diri sa syudad sang Bacolod, no? Magabulos diri sa aton si Aksyon Brian Morden sa pagpadayon naton sa aton special coverage sang sining election 2022 sa aton nga Desisyon 2022. Para ini sa Desisyon 2022, ako naman si Aksyon Boy Duran. Itama ang boto, iboto ang tama. Sa Bacolod, Aksyon Radio.